Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Karon nga adlaw, Huwebes, Pizza 29 na, bulan sang Oktobre tuig 2020. 57 kaadlaw na lang ang nabilin, Paskwa na naman, 64 dias na lang saylo na kita sa tuig 2021. Anano ang mga balita kag mga isyu nga aton talakayon para karon nga adlaw. Ari na. 5 ang karon giningadlan sang Departamento sang Hustisya sa mando ni Presidente Rodrigo Duterte nga antes ini siya manaog sa tuig 2022 kinahanglan matap na ang korupsyon. Kung hindi giman matap na ang korupsyon, mapahagan-hagan, antes siya manaog sa pwesto sa tuig 2022. Ang gintugyanan nga amo ang manguna sa pag-imbestigar sang korupsyon si Justice Secretary Minardo Guevara. Si Guevara nagsiling 5 kaahensya prioridad sang task force batok sa korupsyon. Number 1 sa listahan, Philippine Health Insurance Corporation, PhilHealth, iskandalo. Ang iban gin-suspender na sang ombudsman. 15 bilyones ang isyo sang korupsyon diin nagkadto. Sino ang nagkuluot sa kaban sang Philippine Health Insurance Corporation. Number 2 sa listahan, Department of Public Works and Highways, DPWH, ikadwa sa listahan nga imbestigaron ang korupsyon. Ang nagapamuno, Secretary Mark Villar, pilosiling sa Malacanang kag ni Presidente Rodrigo Duterte, iitsapoy rata sa korupsyon si Villar bangod bilyonaryo ini kag indi na mangawat. Anak na anay Senador Manny Villar kag karon Senador Cynthia Villar. Wala pa magsugod ang investigasyon, ginkakas na ya sa investigasyon si Mark Villar como bilyonaryo. Anak sang mga bilyonaryo. Ikatatlo, Bureau of Customs. Bawpurti ini. Ang Bureau of Customs purti ka dramak sa korupsyon. Ang kilkilan ay hindi magwanta. Kung gabiyahe ka sa gwa, gasakay ka sa vapor o nagatrabaho ka, pagsulod mo ya, asos. Bisan og tuadlaw, humlaran kapalad. Kung hindi ka makuhaan cash, ang mga pagkabutang last traged, whiskey kag iban ginapamuka sa tubangan sang Bureau of Customs, niya kung hindi ko malang inumapuslan, book-on ko ini. Ginapakita gidila sa opisyal. Harap-harapan niya mo ang pagpangilkel. So, ikatatlo siya. Pero ini nga mga ahinsya sang gobyerno, wala naton ginadala sa tanan. Hindi kayang tanan nga empleyado kay kumo ahinsya sa gobyerno gintudlo
purting korupsyon dala sa ang iban nga empleyado. May ara dira mga matarong, hindi man tanan, pero kalabanan sini mga opisyal gid ang gahimo sang korupsyon. Pagkatapos ikaapat, Bureau of Internal Revenue, BIR, porte ba ding iskandalo sa BIR? Porte. Ikalima, Land Transportation o Land Registration Authority. Ini sikreto mani ang padalmanay. Porte mani, bulobalis ka duta. Ang duta mo kung isa imo nagid, madula pa. Kung wala ka duta, gulpi lang, may duta ka. Basta price is right. Porte ini. Amo ini, nga mga opisina, ang arangkadahod sa mando ni Presidente Rodrigo Duterte. Kabay pa, sa hindi pa matapos sa iya termino, may mapusasa na, may ginsipa na sa pwesto, kag may matudlo na kung sinong madasig kamot ngagad panguot sa kabansang gobyerno. People's money ini. Aton ini kwarta. Aton ini tanan. Kag sila may partisipasyon man. Ila man bayad buwis. Bantay sa lakay. Ila bayad. Ila man kawat. Inakon, madakpan, nga may mga kawatan sini, nga mga ahensya. Porte, no? Sa hulaton ta, ang investigasyon, kanday sino naman ang magkalalastra. Wala sila mahilak sila trabaho, pila ka tuig nga ra kada, kadlag ko sweldo, maghagaga pa panguot sa kaban, kag kung madiskubrihan ka, kag masipaan ka sa pwesto, pobre man ang imo benepisyo, pobre man pamilya mo, plus huya mo sa bilog nga Pilipinas nga ibantala ang imongalan sa korupsyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:42. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa daya yung pamangkuto nagligad para pamaninga ninawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Kaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Angkat ngiratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon.
ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, na narisari nga mga matahom na drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Itaulog na ngay, sumsan ang mga kaintangan. Responsable at pagbalita, kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamangitan palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyong. Istasyon Radio Philippine Standard Time, las 6:49. Posibilidad, basi madala kita. Wala pa man kasiguruhan, pero nagpalayag na si Department of Interior and Local Government Undersecretary kag spokesman Jonathan Malaya. Nya may pila bala ka mga local government unit ang nagpadala nga kung mahimo i-consider ang pagpanubo gawa, downgrade sang ila sini status sa kwarentina sa Nobyembre 1. Kay man si Presidente Duterte nagligad nagsiling nga ang General Community Quarantine tubtob Nobyembre 30 kag nadala ang syudad sa Bacolod. Ang mga lugar, National Capital Region,
probinsya sa Batangas, probinsya sa Lanao del Sur, syudad sa Iloilo, syudad sa Bacolod, dalasa kita Tacloban City kag Iligan City. So, ang aton alkalde sa syudad sa Bacolod, si Mayor Bing, nag-apila nga kung mahimo, ipaidalom kita sa Modified General Community Quarantine. Di ang sabat sini sang DILG, siling ni spokesman Jonathan Malaya, i-reconsiderar ini. Pero, kinahanglan mag-aagi pa ini sa Technical Working Group kag sa National IETF. Si kabay pa nga matagaan ini igtalupangod, ipangamuyo ta. Kag of course, kinahanglan man nga ipatuman ta hindi paggalimtan ang mga ginadilian, no? Hindi tipon-tipon, likawan ang pagtipon-tipon, social distancing tumanon, face mask naton, face shield naton tumanon, hindi tani pagbabayan kung nag-abre man ang pila ka mga negosyo, wala nagkakaulugan nga daw kalimtan ta ini. Ang iban nga mga lugar sumong ginadagsa na sa mga bisita ang social distancing kakalipatan na. Ang pagpaligo sa mga swimming pool, bye-bye kag iban nga inabahay pa, ti budlay ini. Kung gusto kita nga daw medyo mauli-ulian na ang syudad sa Bacolod, kay gaw gasarurot naman ang mga biktima sa COVID-19, sundon talang. Hindi talang papabayaan ang mga ginapaandam sa aton. Kay kita tanan sini ang makabinipisyo. Kung ano ang sabat sini sang aton sini national government, angan-anganon ta. Gapatakop na ang bulan sang Oktubre. Base kung may good news man sa bulan sang Nobyembre. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 52. Mabalik kami pagkatapos ini. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaong kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sa ginadampigan padayon
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kaulog na ngay, sagsag ang mga kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdali na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Nga prime water, suno sa balita, untat sa anay, sorbe sa nagakinanglan sang tubig kag anda patagaan tubig bangod sang temporary restraining order. Ang punto ko, personal simple lang. Kung ano ang mangin desisyon sang korte, respetuho naton. Ang ako niya, ginaayo malang nga kuntani, husto na ni nga pagpaantos sang mga konsumidor sagbasiwa. Antos sa tapila katuig pulaw bugtaw, hindi ka makatubig kung hindi ka magbugtaw sa kagahon, kung hindi ka magbugtaw sa tungang gabi, kag nagaantos ka sa kahigko sa tubig. Ang akon simple lang. Kung anong ginasinggitan, magtimbang nga bahin, okay lang, larga lang ka muna. Ang akon layang nga hustuhon nyo lang ang serbisyo. Abi nyo maayo magpulaw, pabugtawon ka kagahon para katubig ka lang, gabayad ka man husto. Ang serbisyo wala gid pulos. Di ka kita serbisyo na yang kung di ka magbugtaw kagahaw, kung di ka magpulaw, hindi ka katubig. Tiyari yung prime water, ho? Sila niya mahatag sa tubig. Lubinta sobra porsyento sa syudad sa Bacolod. Isinggitan ang pila ka grupo niya, hindi. Kaya base pasakaan ang balayran o plastada, privatize, wala kabilinggan ang ako niya, naluoy lang ko sa baga konsumidor nga nagaantos. Mayo lang yang tubod, mayo. Pero ang pila kalibo yang gaantos, wala nyo ni matalupangdan. Amo na bala? Ang question ako niya, ang kaluoy ta. Gabayad ba gusto ang mga konsumidor ang serbisyo wala gid pulos. Ari ang prime water masiling sa serbisyo gusto. Diba si pala makaserbisyo husto? Nyati medyo masaka-saka ang bayad siling sa mga kilala ko kagabyanan nga mga abogado kagiban pa, nya wala diferensya. Sumaka jutay, basta ang serbisyo husto nga hindi ka magpulaw bugtaw agon makakuha ka tubig sa basiwa. Akon punto da ang mga empleyado sa basiwa. Luyag ko nga hindi man mahalitan. Wala man na pulos sa konhalitan mga empleyado kay manti pareho ta man nagapangabudlay. Ang question ko lang ya, nga hindi sila makasarang maghatag tubig mo. Tiyari may nagaplastar ho. Sorbihon ta Bacolod, matagaan ta sobra 20%, maserbisyuan, hindi ka pulaw bugtaw ang tao para lang kasalod ka tubig. Amo na bla? So ang punto naton, wala ko ya sa pakon, ano man ang ginalalisan nyo da. Ang ginaayo talang niya, tagail lang kami, husto nga serbisyo. Basiwa ka man, prime water ka man. Tagaay kami husto nga serbisyo. Tagaay kami husto nga pagtubod sa tubig. Kay mahatag man kami husto nga pagbayad. Amo nang punto naton. Ama ko pila ka tuig ng antos ta. Hindi kaya ka tubig, hindi ka magpulaw. Ba ano naman na. Sobra naman na.
Amo na nga atong ginasiling. Kung ano man yang inyo problema, da inyo na. Ang amo niya nga mga konsumidor, gayo kami. Tagaila kami gusto nga serbisyo. Kay mabayad man kami gusto. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las City. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ano ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Bay na.
sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.